Posible nga magapatuman sang hugot nga security measures sa tanan nga entry kag exit points ang banwa sang Dumanga sa tion nga magpositibo sa African swine fever o kun ASF ang mga baboy sa mga banwa. Ini ang matapos ang sunod-sunod nga na-record nga kamatayon sang mga baboy sa ilang lugar sa parayon pa nga ginaimbestigaran nga rason sa interview sang Bombo Radio kay Eugenio de Castillo Jr., ang municipal agriculturist sang nasamid nga banwa. Iyagin pahayag nga ginakabigid nila ini nga pagpanghangkat sa ilang lugar, ilabi na sa mga negosyante nga nagapanag-iya sang baboy. Suno saya padayon man nga magahimo sang lihok ang ASF Task Force ang Dumangas nga ginapangunahan man sa ilang alkalde agud nga malikawan ang kaangay nga insidente. So dako gid nga challenge kay tikon may mga cases na kita, mga sugod kita dira sa aton nga mga entry points sa aton banwa kag mag ano na kita maghimo sa mga steps ang entrance and exit. Dapat ano na kami kung siguro magwa na ang result. Sang masugod na kami sang amon nga ESF task force. Ma-meeting na kami kay mayor kung anong himuon sa aton banwa. Itong una ni ang mga biosecurity measures naton kag mga sanitation kag kung ano pa dira nga mga measures kay suggest man sang provincial depth